wag. Akalain. O sige na, bugtaw ron. Pamahaw na. Plansahan na da mga uniformes ang kabataan kay dugay-dugay. Magapadulong na sila sa tagsa-tagsa nila kabulutuan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na. Kay Inday Blasada, good morning. Kay Doy Artor, si Jose Mungcal Torilla sa Binalbagan, gabugtaw naman siya. Si Romeng Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan. Morning, gapangapi, gamonitor. Gamonitor sa Sarabia sa aksyon si Henry Kagjuan Samura, Rinald Lacson sa Punong Nipit Abinante, siling ni Milili Oligo. Basto to balulot ara na. Si Evelyn Sinaon, good morning, gamonitor kami dia. Lani Hulagay, Sang Purok Gaisano, Barangay Alihes. Taga Barangay Alihes, good morning. Bao si Primo Dan Haliko, aga pa siya nagbugtaw. Miyembro ini sang missing. Missing ko wala. Akalain, Primo. Morning. Kay Ebros Patigayon Balulot, good morning man. Kay John Salazar, morning. Tamiyaw ko tatay ko Hiner, kag nanay Persing Salazar sa Talakdan, Kawayan. O sige, nagamonitor sa Barangay Alihes. Si Jubal Trinidad, thank you gid. Araman siya, gaupod na sa aton si Nonoy Russell Ulitan, morning man. Kaimbong ju kampo kag Kap Bito sa Maaw, gaupod na sa aton karon nga kaagahon. Morning na sa inyo. May lang nga pag-monitor. Kay Judge Nap Diamante gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Reuben Tampos kag Bob Rancia, kamusta? Stoto Raul Alibugas dalong galadlad gana pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Bao si Josing Tupas sa Purok Mabinuli Gondos, Barangay Sumbag, aga pa siya kuno gabangon. Dira sa kay classmate ko Ipren Pumpirada sa Sumag, kay Nets Alarcon, classmate, morning, kamusta? Kay Marlon Kaglagrimas Reyes, dira sa Dilag Pamilya sa Sumag, Bilmunti Pamilya sa Purok Riverside, Barangay Sumag, good morning lang. Si Philip Bilyisa sa Murcia, kamusta? Kay partner Marvin C. Si Pare Kinit Pabula, kami kita na idugay na. Kay Jan Hidalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilla, gabugtaw na niya. Kay Richard Cagtot Obino sa Barangay 4, kay Pareng Istoy Querido, kamusta? Gabangon ka na? Gawuking-wuking ka na para mapagsik ang lawas. Dire kita anay ho, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon, ginapahibalo kamo nga nagapadayon, alas 9 ang aga, tob-tob, alas 3 ang takna. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero Teka, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma. Paano ka nakapadala sulat?
Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Hmm. Primary ka secondary lang na. For butaw. I-records ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kay pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Action Radio, wala ka kaabong sa mong premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko na. Ihanak na ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Tumandak lang. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang Radio Philippine Standard Time las 4:37 na. Kamusta? Ang low pressure area kag habagat amo ini siya ang nagatuga sang ulan sa Central Luzon, Southern Luzon kag Visayas. Kahapon gani sa Metro Manila, sosperte baha. Amo inakon nga kalabanan nga mga bulutuan sa NCR kansilar anay sa klase bangod sa pagtaas ang tubig. Ang forecast nato niya sa Western Visayas upon ng Negros Occidental
kag syudad Sambago. May ara ini magalumon nga kalangitan, may panalagsa nga pagtupa sang ulan pagdulod-aguob bangod sa habagat kag low pressure area. Mangin makanay man ang baybayon pero di magsalig kay kun isa may pagmulumadlos man bangod sang low pressure area. Wala kita matingala kung nga padayon na pagulan, padayon na ang pagsulod sa mga bagyo low pressure area bangod ti ang bulan sa Setyembre, Oktubre mangin maulanon gid man kag mabagyuhon nga binulan. Ekstra nga pagalong lang sa kabataan nga nagapadulong sa bulutuan luwas nga sa aton diri masyado kapaang pero kinanglan naton proteksyon gid ang kabataan. Pabaluna gid may nalan, may payong, may jacket, may kalo, kagiban pa. Proteksyon lang. Kay man base, hindi kita magpiyar basta gani nga tig-ululan, gatuluhaw ang madamo nga balatian, sipon nila na trangkaso, hindi gid pagpaubuga ang kabataan sa Danao, likaw sa leptospirosis. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Kay Sirwin Hugos, nagamonitor si Morena Esconde sa Russia, Barangay Sibukawan. Si Maricel Alonsabi sa Budugo Morning, taga-Sinda Conchita Coscolwela, Barangay Sagang, La Castillana. Sila ni Tilma Pihidasyon Kadungon, Hope sa Budugo. Aileen Artiliado, Jomare Danong, Gamay Danong Angila, Gabi, Gamonitor Ged. Si Artandoy Ara Manoa. Tamiyaw ko si Maninoy Cotonyo, Gamonitor kadaaga sa program. Salamat gid. Si Julpa Caritatibo, tamiyaw ya si Bindol Pamilya Rolando Kulot Caritatibo. Advance happy birthday ko no. Sa amon ihado John Clarence Makilan. O sige, advance happy birthday lang. May lang nga pagsaulog sang imo sini kaadlawan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Ang balatian sa kalibutan, daw di maintindihan. May ara na COVID, may ara na monkeypox, may ara na diarrhea, may ara na dengue. Dito sa Uganda, may ara pa outbreak sang Ebola. Daw wala kita ginaluatan sang kagaw. Ay, oo, kalibutan. Halong lang kay kabudlay. Ini nga mga balatian, kung hindi ka maghalong, makamamatay ini sila. Pero hindi tanto kung may paghalong. Wala tupong kung naghalong kita, proteksyon sa aton ikaayong lawas. Kay Arnel Similia, good morning man. Opod-opod kung kagahon enjoy kita. Pulo pamahaw, tulo tamyaw, bulo balita kita. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang pambansang vitamin. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata. Man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, nagpasalamat natin sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga pimpatigayon ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibas. Mga salakyan, 13 man ang ginasukot. Ang mga tradisyonal naton nga mga jeepney, 11 pesos man ang sukot. Ang taon tani, kung pila ang ipatong naman sa mga taxi, sa mga boss naton, kung pila man ipatong man kada kilometro ginatakos ina, suno sa pagpasugot man sang LTFRB, nga pasakaan ang plite sa jeepney taxi kag boss naton sa bilog nga pungsod Pilipinas. Bisan paano basi makabatak-batak man ang aton mga driver. Action Radio Philippine Standard Time las 4:53 na kay Ruby Argente de la Luna. Good morning monitor kami dia. Lubik ni kag Ruby de la Luna sa Barangay 30. Taga Barangay 30 da, good morning. May lang pagmonitora
kay Hel Lucina morning, kay Mami Nets kag si Mama Jima Lucina, utod yang si Liz Lucina. Sige, morning da sa inyo. May lang nga pag-monitor. Kay Billy Albay, good morning. Tamyaw ko si Jack Gonzales, Gawad Rosby Magayon sa Barangay Mabini, Pontevedra. Naga-monitor man si Barani ni Rico, kay Bukay Aming Opsimakuno, kay Gingging Perez, Kunsing Baran, sang Sitio Pait, La Carlota City. Si Richard Malayang, ara man siya, monitor kami di sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Taga La Carlota da, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung ano man. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagpinaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam ya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, ano sa inyo? Permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay mo lang. Go lam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang mabatian niyo kung nadala kami o kun wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudlag gid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang nahuya ako maghulam. May pigado tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na. Pasudlon tanay ang report sa pursa sang aton sini kapulisan stock nga siya buko no para sa Mascara Festival hugot ginabantayan sang kapulisan sa siyudad sang Bacolod. Pulis Balita. Detalye upod kay Aksyon Eric Magmanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office. Stock kasi mo para sa Mascara Festival ang maidid nga ginamonitor sa Bacolod City Police Office. Ini ang parayag ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Action Radio. May impormasyon Action Fred si Martir nga ginadiyahan sa grupo nga mapasulot ang stock sa selebrasyon sang Mascara Festival. Ginalauman man ni Martir Action Fred nga magasaka ang supply kapag taas man ang bilis ng sabu sa nasabit nga kahiwatan. Try din man sila lusot pero but with the efforts ng joint operations like PIDEA, Coast Guard, everybody is working hand in hand para ma-prevent ang pagsulod rin. Nakamonitor yung mga mo sir, nga-try man sila magpasulod sir? Yes, Mascara subong, may haragid man na siguro. But sinatingong katagad nga ma-prevent ang pagsulod nila rin. Ang supply sir, dako-dako mga napaabot nyo? Expected nga may ara, but gina-try tagad. So part of kadamo na nagkaradakpan sang mga few weeks ago, sige na check na pagid basta nga pagid. Ang mga party sir sa Bacolod hindi naman magpaiway basta may mga party drugs ba sir, mga makalusot pala sir? Yes, we will be checking on that sir. Double tagid ang effort na ang aton mga operatives mag-operate kita. Ang tasking sir is the CDEO? Yes, CDEO, all stations, drug enforcement team. Tanan na sila ma-work hand in hand gina para ma-prevent ang pagsulod sang illegal
illegal drugs diri sa Bacolod. Sir, again, finally, pasulit-sulit na nga reminder sa mga nagagamit ka nagabaligya, sir. Yes, so this coming Mascara Festival, no, palihog lang, let us not dala diri sa mga kung ano mo na illegal drugs kay base magkalanakpan ka mo, ay damo kung mahalitan ko magdala ka mo diri. But we are working really very hard para ma-prevent ni kag ang mag-try gid base madakpan ka mo. Bacolod, City Director Police Colonel Thomas Joseph Anthony sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanong nag-report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:04. Ipasiguro gid ako sigurado ako nga gapalibog na subong ang mga illegalista kung paano pasudlon ang shabu dire sa syudad sa Bacolod, labi na gid nga may kahiwatan kita nga maskara. Kabalo kamo ang maskara pinakadako ini nga kahiwatan dire sa syudad sa Bacolod kag ginadapo ini sa mga turista gikan sa nagkalain-lain nga mga kapungsuran. Trademark ni sa Bacolod mo ang maskara. Basta gani magabot ang maskara, halos puno. Maayo sa negosyo kay manti. Puno mga hotel, restaurant, mga negosyante gamay kag lagko makaganansya galing gaintra pa pating illegalista. Kag ila ginapasiguro nga makasulod ang ilas tax sang shabu. Bao puwerte ho. Amo nang asiling ko bantay-bantay gid. Extra gid nga pagbantay kay sigurado kung gabantay ang kapulisan, ginabantayan man sila sang mga sindikato kung paano pasudlon ining bulyom sang shabu dire sa siyudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:05 na kay Aldrin Banjula de la Cruz. Good morning. Monitora sa San Isidro, Pontevedra. Tamyaw Pamilya de la Cruz kag Pamilya Hinobia. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning man sa Barangay Hagimet, La Carlota. Kay Salvador Tanalion, morning, Kapitan Nitibaw. Shout out lang sa bata ko, Sophia Angel Tanalion. Nga wala. Pari. Ano niya? Kay Karen Miraflor, good morning. Monitor ko diri sa Barangay Tangob. Tamiya ko lang friend ko, si Hope Soriano, Gapamati. Salamat gid. Taga Tangob, good morning. Happy birthday kay Anmasor? Anasor sang Takuling, Bacolod City. Anasor? Sige. Kay Nimpa Ibanez, ga-monitor sa Barangay Tangob. Kay Hasmin Roldan Rabilio, morning mana. Sige. Star Mayo, baka siya. Sus, grabe kainit diri subong. Super ay maitom gikuniya. Ba, shout out ko sa mga sister ko, Mrs. Alvarez, Nets Mercado Herrera, kag Inday Lina Mercado, Boss Tamante dira sa Tangob. Sige. Areglado. Happy birthday kay Mrs. Lucila Hukalia ako sang Barangay Handumanan. Kay Lucila Hukalia ako sa Barangay Handumanan. Happy birthday gid. Kay Richard Ibangilista, monitor kami di sa Barangay 14 Dawes. Upod sa asawa ko nga si Annalyn Ibangilista. Si Robbie Martinez, araman siya. Si Dodge Dalidawa. Good morning kay Perla Dalida kag kay Sinica Mahilom. Kay Sandy Bench Villa 4 Latergo. Good morning kay mama ko si Adriana Latergo. Si Ernesto Paul Parino, mayong aga, from Gardenville sa Barangay Tangob. Taga Barangay Tangob, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwan. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad.
Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat din nga impatigayan ng mga activity together with sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong resulta sang Small Town Lottery first draw 318. Una nga bula resulta 3 kag 18. Second draw 34-15. Ikadua nga bula resulta 34 kag 15. Third draw 10-1. Ikatatlo nga bula resulta 10 kag 1. Areglado, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Luto 3. So una kita sa 6 for 2. Jackpot 6,600,000
713,559. Ang jackpot 6 milyones 713,559. Kombinasyon in any order 31, 27, 17, 21, 18, 9. Kombinasyon sang 6 por 2, 31, 27, 17, 21, 18, kag 9. Saylo kita, 649, ang jackpot naton 87,838,640. Ang jackpot 87,838,640. Kombinasyon in any order 24, 46, 41, 45, 37, 38. Kombinasyon sang 649, 24, 46, 41, 45, 37, kag 38. Saylo kita, 658. Ang jackpot, 80,104,597. Ang jackpot, 80 milyones 104,597. Kombinasyon in any order 4, 31, 30, 21, 53, 6. Ang resulta sang 658, 4, 31, 30, 21, 53, kag 6. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Kay Lunel Berhet Saputen, good morning. Tamyaw ya mabakyaw nga pamilya, tanan nga mga manunudlo sang Abiswan. Sige, morning sa inyo. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning man. Nga peta, monitor sa Hacienda Lugway, tamyaw ko pamilya Cordero, Guardion kag Binta sa Hacienda Adila, Silay City. Kay Mary Ann Joso, tamyaw ko barangay Riverside, Guntilang kag Resel Joy Garsula. Kay Rina Grace kag kay Papaya Gali Garsula. Sige. Kay Jocelyn, good morning. Kay Librado Tusing, Oploy, morning, monitor from Himamaylan City. Shout out lang pamilya Evangelista Hilbrado Tosing. Sige. Dira kay Arlene Cabrillos. Kay Arlene Cabrillos, good morning. Monitor ko diya sa Hacienda Guba, Porok, Dulunan, Central Mao. Kay Melvin Piñapel, good morning man. Milagros Morales, morning, watching from Mao, together with Edgar Morales. Sige, upod-upod lang kita kung kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Ari ang nayo. Ari ang epektibo kag natural. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Action Radio for almost mga 27 years.
I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitinggalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, sa cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag paramati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha sining COVID nga ni. Para nga bisan paano ang mando sa mga local government unit nga kakason ng face mask matigayo na. Kapoy man ay galing ti mo lang na kinanglan sunod gi kita. Bisan pa magsilin nga optional, kinanglan sunod gi kita. Sabi na gid kon sa sulod sa salakyan, sa mga mall, sa mga sirado nga lugar, sunod lang kita. Kay ang panugyan para manina sa aton ikaayong lawas. Ti kon magwa na gid, matapos na ning COVID nga ni ba, lawig-lawig man ba, sulusubra man duwak tuig nga antos ang aton, no? Nagligad to, may face mask na, may ang gwa ta daw robot. Tigaling, amo lang na, dihamak man ang nagkalamatay. Milyon na nagkalamatay mo sa bilog nga kalibutan. Madamo ang naka-experience makakululba mo. Kay hindi may balaan basi kon tapikan ka, kag kon daw lalagid, kag may balatian ka nga daan, disgrasya. Amo ng iban, madamo ang nagkalamatay. Bangod ang iban may edad na, ang iban may mga balatian nga daan nga ginaangkon, sus, posdakan kasang kagaw sang COVID. Tiyan mo na, dihamak ang mga nagkalamatay. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Kay Aida Alunanda, good morning. Kay Chao Esrabon, si Carl Kenneth Cañete, morning mayong aga. Pumuluyo sa Barangay San Jose, Ibi Magaluna. Yung sarabya sa una bala. Kalabi na gid kay Larry Cañete. Sige. Kay Manjo Arnijo, good morning man. Kay Stila Pahilanga Cesar Arasya, si Katiber nagaupod man sa aton, karon nga kaagahon kay Centros Aspan Kanoy, good morning. Tamyaw lang mayo nga pagpamati kay Rose Aspan, kay Diding Alohaminto, kay Ria May Latido, good morning man. Kay Roger Burgos ba, tamyaw ko Mama Winnie Giray Burgos ang Biscom Compound, Binalbagan, sa kapihan ni Lolita Binyas ang Paglaom, Binalbagan. Kay Louie Alda Senior, good morning ma. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na, pasudlon tang report sa Bacolod City Hall. CHO i-validate ko no ang report nga may napatay sa Bacolod bangod sang kulira. May kulira naman. Balita City Hall. Detalye upod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Bago ang action Fred, gina-verify pa karon sa Bacolod City Health Office ang report nga ginaligara may napatay nga persona sa syudad sa Bacolod bangod sa kolera. Ini matapos nag-post sa Facebook si former Councilor Attorney Cesar Distrito nga mayara sang reported cases ng kolera kag severe diarrhea sa mga nagkalain nga barangay kag may nagtaliwan na. Ginpahayag ni Environment Sanitation Division Chief Dr. Grace Tan nga ila pa i-validate action Fred ang ining impormasyon bangod wala sila sang may nabaton nga
pinakaulihing nga kaso sang kolera sa Bacolod. Pagklaro ni Tan, may isa lamang ka-confirmed nga kaso sang kolera nga na-record ang CHO nagligad nga Setyembre 16, 2022 kag buhi ang patient action friend kag nakagwa na sa hospital. Na-confirm sa ako niya nga cholera alive. Kaya wala na to cases sa dito nga area. Ito-validate ko lang kung different na siya or di na siya dapit. Nabatian nga si Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office. Life Extension Coffee Mix maka-aksyon ang pinakaunang ready-to-drink coffee nga mayroon sang vitamin C. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:29 na. May kulira? Wala pa tamo ang pawan sa pila ka mga pamalatian, ara naman, gasulod naman. Halong lang Bao si Elizabeth Gamala, ari siya, tamyaya office mate kuno Eduardo Trinilla, kag ima Bildia Torres sa ila sini kaadlawan karon nga adlaw. Alin ka Judge Michael Hans Diaz Villaster kag MTCC Branch 3 nga staff ba ti happy birthday kay Eduardo Trinilla kag ima Bildia Torres. Malipayon nga pagsaulog sinyo kadlawan kay Crisilda Balindis Iman alin sa pamilya sa Panglao Bohol. Sige, morning da. Kay Carminsos Yason Biboso, good morning. Tamyaw ko si Duday, Mando kag utod ko, si Lerma, di Salisang, Luisana, Maaw. Taga Maaw da, good morning. Taga Gimaras kuno, good morning. Kamustas kapihan da? Ate sigurado si Munsing Syukon, Pirmidaya, wala absent. Si Joel Perido, si Jubert Carrion, kakadto pa da, si Mayor. Si James Patalagsa, si Bida Tumbos, si Paringgi si Sindico, Bibitan kag Roger Aguirre. Si Paricano Ribiraga kadto da kag si Lori Aporado. Ang minstead ay kaday Boy Bala, Dot Sullivan, Munit Rujas, Dilson Distrito, Larry Benitez, Diok Torres, si Pare Ed Jamson, si Maral, kag si Billy the Kid Caro, si Jimmy Candelario. Si Polding Hipes, ara pa da. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:31. Mabalik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue,
learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata. Armas lutang nga wala sa nagakaigo nga lisensya arestado sa siyudad sang Escalante. Detalye sinayopod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Isa ka armadong lalaki, Action Fred, ang nadakpan sang Regional Mobile Force Battalion 605th Company sa syudad sang Escalante, particularmente na sa National Highway sang Purok sa High School, Barangay Alibango sa syudad sang Escalante. Sa ginpadagay nila nga checkpoint, las 7:30 ang takna tinalikdan nga gabi Setyembre 19. Iring nadakpan, Action Fred, amo si Arnel Alolod, 45 anyos, residente ni sang Puting Bato, Barangay Washington, sa syudad naman sang Escalante. Sunod diri kay Police Major Jake Barila, ang officer in charge ng Escalante PNP, ang Mobile Force Battalion 6 nga nagakandak sang checkpoint, amo di ang nakadakop sa kay Alolod. Naga-checkpoint sila bilang preparasyon sa komemorasyon sang Escalante Massacre Foundation Month. Sunod diri sa kapulisan kag sa report sang Regional Mobile Force Battalion Action Fred, ngayon sa Lulod, nagamanayon ini sang iya naman nga motorsiklo, do smash balang nga nagaduag sang pula. Wala ni sang plate number. Ini nga rason kun nga agin flag down sang mga kapulisan gin papundo nila ining motorsiklo digto kag in plain view nakit-an ni Action Fred nga may ara sang magazine sang wala pa matumog nga kalibre sang armas lothang nga nasulod sa ingas sling bag nga nagduag sang green. Ginlayon nga gipamangkon Action Fred sang apprehending officer ining suspect nga si Alulod kung siya bala miyembro sang Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police kung nanuman nga law enforcement agency nga muning otorisado nga magbitbit sa armas sa sa ilang residence. Dito Action Fred kag dumay mga pakibit nga sabat pa ining sa Alulod nga wala gid na namian ining kapulisan dito kag ginrikisa ni siya.
tuptop nga nidiskubrihan nga nigali sa posisyon ka kontrol, may harap ay sa ka-unit sang Ingram M11 caliber 9mm nga may magazine, kag may unod ini 19 ka mga wala naglupok nga bala, action Fred. Lalabot sina na isa pagidiri ka spare magazine nga may 20 tanan ka mga wala naglupok nga bala nga nasunod siya naman nga sling bag nga nagaduag sang green. Ang mga armas kag ang iban pa nga mga bala wala sang permit o kung license action Fred no to use or to carry. Tiyamba diri sang kapulisan ini sa may pangatubangod nga kaso subong ining seludod yara dala na preso sa custodial facility sang Escalante PNP. Sa tutaran nga mga ka-aksyon sa mga mahilig dira magigop sa mainit. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok. Philippine Standard Time, las 5:39. Ba si Runar Hida trabaho? Monitor ko no supod kay tatay at Rihida ga pangapi. Si Lorna Traiso, Liupil, Mary Grace Crisostomo, Bibing Ramos, Tito Boy, Galios, kag Nanay Ame. Tayong sige ko no, si Roger Burgos, Aramano, naga-monitor man, Pamilya Otiro sa Binalbagan, always gid naga-monitor. Renato Itabag sa Mulubulo, Kawayan. Bao si Dilaos kag Nanay Isabel, gaupod man sa aton. Mabalik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siya binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kasi papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang nahuya ako maghulang. Siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antokina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Eh, yung pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita. pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Balik nga pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred preso karon sa custodial facilities ng Police Station number 4 ining ginaligar drug pusher matapos na dakpan through bypass operation kagabi sa Purok Herbias 3 Barangay Villamonte diri sa siyudad ng Bacolod. Aksyon Alvin. Yes sir. Balik naman. Balik naman. Bisan ginagmay Aksyon Fred hawat pa man. Yawat pa man madakpan. Hapot pa man nga madakpan Aksyon Fred, no? Actually, kung sumahon gali Aksyon Fred, kay kunti kahapon nagpagawa sang statement ang Bacolod City Police Office September 12 to 18 nagdangat gali sa 2 million 2.3 M, no? Mga na-recover sa mga kapulisan through bypass operation. So nadugangan pagid ni Aksyon Fred sa pagka-aresto kagabi ni Eduardo Marikit, 32 anyos, residente sa barangay Villamonte. Now, sunod diri kay Police Major Richie Gohe. Ining si Marikit ang ginakabigman nga street level individual kag akto nga nagbaligya sang illegal nga droga. Na-recover sa iya ining 11 ka plastic sachet isang suspected shabu. Ginabulubanta mga 10 gramos ang kabugaton na may standard drug price nga 68,000 ka pesos.
Report sang patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3 kag VCO nga makita sa D3 Bio. Ang D3 Bio amo ning pinakamaat Kiraw ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 na. Dira kay Ray Flores Barayugawa. Kay Jean Ignacio, monitor lang ko diya. May lang aga kay Jimilyn Gascon sang poblasyon sa Valladolid. Kay Evelyn Sinaon, good morning. Tamyaw ko si Julie de la Torre, happy birthday subong nga adlaw. Kay Julie de la Torre, happy birthday gida. Kay Armando Gabang, good morning. Morning ko no kay Chay Bibing Horilia. Sige. Kay Utay Benedicto, happy birthday kay Kagawad Ares Agda sa barangay San Jose, Sipalay. Damo ka sa ulog sila birthday ba? Kay Marcy Rombines Honyo, good morning man. Sige sa talangan na kasaulog sila kadlawan, happy birthday gid. Mabalik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butang. I-records ang kinanglanong makapag-titipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan. So, Susana, good morning. Kay Michael Binancio. Ba, gamonitor la siya kuno ah. Sige morning da.
kay Allen Loe Himutia, good morning. Taga Kawayan, naga-monitor man karon nga kaagahon. Kay Merce Rombines Hunyo, good morning. May lang pag-upod-upod sa ato na tagsagid kag kaagahon. Standby na kamo sa aton aksyon balitang bayan numero 1. Upod kita kay aksyon Boy Duran kag aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.